Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, Pizza City na bulan sang Mayo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, banwa sa Ginubaan, may paganda na para sa tiniran sa mga returning resident alin sa mga lugar nga apektado sang COVID-19. COVID-19 nga pasyente kag pasyente numero 11 sa Bacolod yara na sa estable nga kondisyon suno kay Vice Mayor Pamilyaran. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nangalapkap ng isyu, hindi lang lokal, nasyonal, internasyonal na. Sa karon nga pagpasira sang isa sa gigante nga television network sa pungsod Pilipinas. Ang binasulay kag tinudluanay madata na subong. Ginabasol ni Congressman Lito Atienza, party list ni isang buhay party list. Ginatudlo niya si House Speaker Alan Peter Cayetano nga amo ang responsable sining pagsira sang operasyon sang ABS-CBN. Nagpangayo sang pasaylo si Atienza sa kapaslawan sang Kamara nga wala na kahibo tikang agod baktuhan ang ginaduso nga franchise renewal sang among television network antes pa man nag-expire. Nga nangin rason kung mag-issue sang cease and desist order ang National Telecommunications Commission batok sa TV network. Suno kaya Atienza, ginimo lamang sang intisi ang ila obligasyon sa pag-issue sang order kag dapat ang magpatag amo si Cayetano bangod wala siniginhimo ang iya nga obligasyon. Nagabinasulay sila. Ang intisi amo ini siya ang naga-control mahimo nga magkakasang prangkisa sang isa ka radio station o kon telebisyon. Ang natabo lang gintuman sang intisi ang iya obligasyon apang sa batasang publiko. Remember, sa hearing, ginpalayag sang intisi. Sa pahayag man ni House Speaker Alan Peter Cayetano kag sa Senado, naghando daway perang ulo sang intisi nga tagaan provisional nga
otorisasyon ang among television network nga makapadayon sa ila sini pag-operar. Gulpi lang, bumaliskad ang tindog sang NTC bangod sa pamahog sang Solicitor General nga si Kalida. Kung ginhimo man sang NTC ang iya obligasyon, butang ta, iya ina trabaho. Apang klaro man sa mata sang pumuluyo sa bilog nga Pilipinas kag bilog nga kalibutan, ang ginatawag wala hinambalan. Kung sa kinatsila pa, wala sang palabra de honor. Nagando siya, tagaan provisionary. Dogin lipot nila ang among television network. Sa karon, ga tinudluanay na kung sinong responsable sini. Kung sino ang mayor Cotter, natural, si Solicitor General Kalida. Ang presidente sa Pungsod Pilipinas, hindi man magpasilabot, niya ginatugyan ko ina sa Kamara. Kay ang Kamara, gidman, kag ang mataas na panalgan, ang Kongreso sa Kabilugan, amo lang ang may sole power. Amo lamang ang may poder sa pag-renew o hindi pag-renew sang prangkisa sang isa ka television network kag sumuan radio station. Sa karon, linibo ang gapanghakroy. Naglabot na ini nga mga isyu sa bilog nga kalibutan. Perting panagang sa gobyerno nga hindi ini paglapak sa press freedom. Kung ano ang madangtan sang among television network, kag kung ano ang madangtan sang ilalinibo ka mga empleyado na sandig initanan sa Kamara. Kung talakayon mas temprano, ang Senado gahulat lang agod aprubahan liwat ang prangkisa sang ABS-CBN, isa sang pinakadako nga television network sa Pugsod, Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya.
Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na morning gid sa bilog gadak Banwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamustang sitwasyon? Lapit na lang ang pitsa 15. Anano ang nagahulat sa aton dire sa siyudad sa Bacolod. Depende na sa rekomendasyon sa pagpinungkuanay sa mga opisyal naton sa siyudad sa Bacolod. Manaog bala kita sa general community quarantine o kon another extension sang enhanced community quarantine. Depende na sa sitwasyon sa nasiling ko na. Depende sa disiplina, depende sa aton nga pumuluyo sa Bacolod, kung padayon kita magpakatiga, padayon kita nga magpasaway sa mga dalanon. Kabay pa nga mabalik-balik kita bisan paano sa aton sini naandan na nga pang ginawi sa nagliligad nga mga
tinuig. Wala matagapaabot ang bilong nga kalibutan. Wala ginagapaabot nga mag-strike ining hindi makita nga kagaw. Ang aton patrol nagalambiyong na subong sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Aber, idulong nila sa aton tagpalamati karon nga kagahon kung kamustang sitwasyon sang aton mga dalanon. Kamusta na sa sulod sang 24 oras ang syudad sa Bacolod? Kamusta naman ang mga merkado? Mabulubugnaw, maulanon nga panahon sining bulan sang Mayo. Kamusta mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Inatanan kagiban pa idulong sang aton patrol karon nga kaagahon. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, good morning. Ang mga kapulisan subong kaagahon masako number 1 diri sa paglibot sa ila sinitag sa mga AOR nga nalabayan sa patrol. Plus ang dalanon of course nagapabilin sa gihapon nga matawhay sa sining kagahon aksyon na Fred, no? And sa mga checkpoints and check-up points o ECQ check-up points, ang mga kapulisan still active action na Fred, no? Kung magapasulod ikaw diri sa area sang Libertad Public Market, still mga kapulisan sa idalom sang police station number 6 on post subong kagahon kay nagaamat-amat na ang pag-aabot sa pila naton nga mga kauturan nga nagapamalaklon sa sining kagahon diri mismo sa Mercado Action Fred. Pila ka mga check-up points kagina nalabyan taman Action Fred, magsulod ka bisan o kung maglabay ka sa ila sining post. Numero 1 diri ginalantaw sa gihapon ang quarantine pass, no? Action Fred, plus ang pagchekyarban kung wala sakay sa isa ka pribado nga salakyan, kung duha atis ginalantaw, kung tatlo abi gina-advisean man nga kung pwede duha lang sa isa ka salakyan, pero kung tatlo ya atis depende man. Si Sir Subong atis balanta kung ano ta subong, odd or even number, basta yung baluanta is 2, 4, 6. Sir, ano ta subong sir, kung sa number scheme? Even number subong, sir. Even number subong. Sir, kumusta ang aton sining mga kauturan sa pagpasulod? Mga nanong oras nagsugod ang pag-abris ang merkado? Nakagina mga abres sa merkado, mga 4 a.m. sugod na sila paninda. Paninda na sir, no? Pusugad na sila paninda, pero ang pagsulod sa mga kauturan tingmos naman may problema so far, may na-encounter kita. Sugod pa pagbukas ang market na wala man taway man yung mga tao kaya duka-jutay naman sa mga pangumpra. Jutay lang yun, sir, no? Sige, sir. Thank you, good, sir, no? Thank you, good, sir. Kay subong kagahon na kapanglakaton kita. Una diri masamputan mo Action Fred sa may ayon sa kung nagaatubang ikaw sa Libertad Public Market. Ang mga prutas subong Action Fred available sa aton sining mga kauturan. Ang ginapangita mo ang Indian mango, damo-damo subong pagka Indian mango subong Action Fred. Si Madam, tagpila subong ma'am ang Indian mango ta? Ang sako, bilog. Bilog. May pisos, may duwa, may... Pero ang sako ya? Tag, ano na lang, 8 na lang sako. 800? 800 subong Action Fred. Ang presyo sa sako, pero nagliga daw medyo mahal-mahal. Sobra libo, 1.5, 1,000. Aksyon Alvin. Yes, Action Fred. Teka, sulod na kita sa Tigbulunga Mayo, Hunyo. Pagka-Hunyo na bagangbangin ang bunga sa mga paho kag Indian Mingo. So, damo-damo gid ka kadagdag sa puno gani. Oo, ang iban gani kung aga sa uma, ang ginahimo na Action Fred kapag larag lang mo. Kung mga nagaladagdag abi mga paho, paho gali Action Fred aray yung paho, luto na gid siya. Ang paho tamam tagpila? 140 ang kilo. Ang kilo? Oo. 140 Action Fred ang kilo. Inaya paho ni siya, dagko ni siya. Kung tinihali siya, ma'am? Sa San Carlos. San Carlos ni siya nga connection Fred, nga paho. Pero dagko ni siya kag perfectly ang color, no? Yellow gid siya, asin nga yellow wala man sa iban nga lakot nga color. Mayo gid siya nga sining nga aga. Available man diri Action Fred sa may fruit stand subong sa mga utod kang
mangkot kung tagpila subong ang Action Alvin, yes sir. mamangkot ko anay may ara da hilaw nga paho gid. Hilaw nga paho no. Nga paho gid siya hindi Indian Mingo ha, paho siya. Oo, paho Karabaw. nga Karabaw Mingo ma'am, hilaw miyara ta. Why? Kay barato subong ang ano, nga paho, wala mga paho. Wala. Way subong Action Fred. Kaya mo nang ginaplo pagita ko eh. Tapos mapabakal ko tani da bla ginamos. Oo. May paho ginamos ilusaw-usaw mo ng paho sus garaguso agi galalaway kamo. Mo. Namit. Namit na ya. Mo lang yung katapat niya Action Fred no. Basta paho galing hilaw. Pwede na siya. The best na kaayo ang iling ginamos. Kapil pagid Action Fred nga ginamos nga medyo kahang-kahang. Bao kampiyon pagid ni. May available man subungo ang kapayas Action Fred, pero this time kapayas hindi niya hilaw kundi luto gid nga kapayas. Tagpila subong ang kapayas na ma'am? 40 kilo. 40 ang kilo. Isa na lang gid ang melon, watermelon mo. 60 kilo. 60 ang kilo Action Fred kay nagjutay nagidman tuod ang supply. Nagligad to damo-damo to supply. Subong ma'am, nagligad damo no. Subong jutay na lang ka matamat na nga pos. Nagatalikapos no? Nagayingapos Action Fred. Oo, pero ang kunyam ang kun mo ni subong available imo man ni baligyan niyo. Ang sapya ka mo lang niyo. Sige ma'am, thank you gid no. Amo man ni Action Fred ang baligyan niya paho. Action Alvin. Yes sir. Avocado pila. Abukado, kanto antang tag-iyas ang abukado, no? Si Sir, mangkuton tabi kung may abukado subong. May abukado ka di subong, boss? Wala gid. Way gid abukado, no? Way abukado Action Fred. Wagid sa abukado subong ang labanderia sa iya paho man, no? Mansanas, pwede ka di ka bakal. Sandiya, ariya subong si Sandiya. Ang Sandiya ta subong, sir, tagpila? 30 kilo. Sandiya ni si Action Fred, pero sandiya niya, kampiyon niya, dagko niya, sandiya niya. I think yung isa kabilog ni sandiya mo, dako saray. Pilang kilo, pilang timbang? May ara man na 8, siyam. 8, kag siyam, Action Fred, pero dagko ni siya, ang sandiya. May ara man diri, ilaing nga klase sa sandiya, kung ni siya, ng medyo oblong ni siya, ang tawag ta siya ni sir? Sweet gold. Sweet gold nga sandiya. Tamis na tamis. Tamis ni. Nakabakal kus na ba nabit sa burya? Oo, yellow, no? Yellow ni, no? Oh, yellow. Tagpila ni sir? 40 kilo. Tag 40 Action Fred ang kilo, no? Prutas diriya. Siyempre, kalabanan diriya makitanta sa mga utote, mga kabataan, gina pamangkot diriya, magkita diriya apple. Apple, subong siya Action Fred, damo-damo man. Sir, ang apple ta, depende sa klase. Depende sa klase. By size na, no? By size. Paano yun yung dagko niya? 30 ang bilog. 30 bilog, dagko niya. Pero ang tagmay, Pulo. Pulo na ni siya. May pungkan man siya diri Action Fred, Ang pungkan mo, tagpila. Tagpulo o piso. Tagpulo man ka piso. Ano ning yellow ni sir, dagko ni siya? Apple man. Piras. Piras. Pwedeng ko. Thank you, sir, peras Action Fred, tag 25. Abi ko gani, apple man. Action Alvin, ang mabulo na dula na gino? Oo, amo na ang ginapakita ko gid Action Fred kisa sa merkado, ang mabulo. Kampiyon ni siya kisa sa tubang sang may puno sa tubang sa provincial capital, may punuan sang mabulo nga tigbulo nga gani Action Fred. Isa gani amo nang ginahimo tan tutuod lang di Action Fred ginahimo ko nga panlarag bantang isa sa may Capitol bala nga may puno to nga kung mamunga gani ang mabulo wala sa may nga nagakuha singko daw sayang ba lugon kayo sige na mata-mata man ni Action Fred sa pagkuha no sa mga bunga sa makaapat ni makabilo bao kampiyon naman tamis katama Action Fred ang mabulo. Pero wala na subong diri nga available nga babulo diri sa may fruit section. Pero nagamat-amat man kita Action Fred pang lakato, no? Agulibaluon taman ang presyo subong kay sa kilid sang merkado Action Fred. May mga baligya na sang mga isda. May ara naman mga green shells, kagiban pang mga seashells nga available man sa ato sining mga kauturan nga luyag man magpamangkot kung pila subong ang presyo.
especially ining ginatawag ta nga punaw, no? Ang punaw, subong ma'am, tagpila? 50 kilong dagko. Oo. 20 ang gagmay tumpok. Tumpok. 20 ang tumpok action bread, isang punaw, no? 80 ang kilo, pero may arimanderyo, ano nga kuha ni siyang man? Ha? Litob. Ay, litob action bread. Kakaong ka man siya na eh. Litob, no? Litob, tagpila siya gani, ma'am, litob. 20 ang tumpok man. Hindi man ang tumpok, no? Muni ang available. May crablets na siya di reaction bread. Crablets mo gani, ma'am, tagpila? Ang kilo, taga no 150. Pag tumpok 20. Pwede ka gali ka bakal action bread, tumpok ni. Oo, kung lang taon mo, ang tumpok daw, isa ka baso pala action bread. Man, thank you, gid, muni ang available subong diri sa ila action bread. Diri na sa pangilid, no? Panghigaron sang Libertad Public Market. The same sa gyapon mga baligya diri subong may crablets. And subong siniya may araman diri action bread available lubo-lubo. Tagpira subong lubo-lubo to, sir. Tag 120 kilo. 120 ang kilo sang lubo-lubo. Ang gusto mo mangita ka sang green shell nga ginputos na bala action bread, green shell damo na ni diriyaho. Ang green shell mo nay tagpila day? Tag 50 putos. Ang 50 putos. Oo. Damo-damo. Oo. Dinyali niya Banago. sa Banago ni si action bread nga klase sang green shell. 50 lang ang putos sang presyo, no? Sang siling green shell. Magluwas diri damo ka makita sa panghigaron pa lang di action bread nga available. Nakabutang lang di sa balde pero mga balde puno man ang mga baligya nila diri action bread, no? Ano ni kuan, ma'am? Ano? Ha? Nylon shell. Nylon shell, tagpila? 100 ang kilo. 100 ang kilo. Nagstorya na taga gina action bread ginamos. May mga away ginamos man diri nga naputos nga nadaan. Ang ginamos mo sa isa ka plastic na tagpila ang gagmay? 25. Bansin ko na ni? Bansin ko action bread, no? Na prepare na. And magluwas diri ati, of course. Ang paborito sang tanan, tuloy. Oo, tamban tuloy. Tagpila ng tuloy? 80 lang Oo, 80 dagko, 80 no? ang kilo. Oh, 80 lang ang kilo. Ripagid action bread. Si Lucas nagpakita ni. Ano ginapangita ni Action Henry mo? Nagligad. Lucas siya. Day, tagpila ang Lucas mo, day? Sa kilo. Ha? 130 sa kilo. Si Action Henry kapamangkot kung tagpila. Ariyo 130 gidya ang kilo sang Lucas, no? Ay, may dagko ka diya niya. Octopus man eh. O, tagpila ni octopus mo? Ano, isa lang na sila kapesyo. Isa lang ka presyo? Tagpila, 130 man? 130. 130 man action no, Fred. May pasayan ka diri kampiyon man ang pasayan nga dagko pagid niya plus A niya kung pagalantaon plus class A nga putian tagpila siya 320 ang kilo. wow 320 medyo mahal man ba oo pero ang kuan niya ang gabaligya tagpila Kung wala baklanay, barato. Kung may baklanay mahal eh. Kung wala baklanay barato pero kung baklanay hindi pwede abo na available si Inday kakadlaw man siya may lawayan man siya mo galamang ko tong tabi kung kalaway man Galaway pa na boss, galaway pa tag 130 lang tag 130 130 130 man 130 man 130 man action bread ang lawayan gina may nanguhit sa aton reaction bread nanguhit doon kaya pangayang gabaan gaumlad palad mga badyaw aga pa Kagaya nila na, kaya damo ka mang kwarta. Damo man tawa awards, no? Damo badyaw sa buong May na ko manghatag ka, kamatabuhan nga, may pisyal sa mga ludakpon ka. Oo, kag makitan matimingan ari mo yay nga do ka buot sa imo kapangatag ka ari mo yay kunti badyaw ya kintaga ano man isa sa mga problema bala action bread kung kaisa sa pila naton nga mga kauturan mga badyaw abi nga nagahingalit man pakanto man diri sa area kag nagapangayo action bread mo damo sa ila subong may tigulang may bata may Amo na yang mapos ka obra. Hindi ka na mga budlay, ngayo ka lang. Oo. Kung hindi ipagatagan, isa mga kid pa. Oo, mahambal pa yan. May term pa ganin siguro may ginausar siya na ya.
Mamal ka ano ni pero umlad palad gali action friend no ga pangayogin sila no sa siling kagahon. Ngayo limos in short ngayo sang kayuhan ti dalanan ni action friend sa kapigaduhon man sa ilang lugar kadto sila diri sa aton kag di same nagapangayo sa gyapon action friend. Ano ko nang mahimo diri sa syudad in relation diri sa pagdagsa naman ning mga badyaw. So maning sitwasyon diri action na friend ang sining kagahon diri sa area sang Libertad Public Market padayon sa gihapon ang pag-aabot sa pila naton nga mga kauturan nga nagapamalaklon sa bagsakan area kag subong man nagapamalaklon man sa mga isda diri sa area sang Libertad Public Market. Ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod, talakip na ang presyo sa merkado sa karon action friend ang ginadulong man sang CL-Pito-Pito, no? May 26 mg nga vitamin C. Nagapapaskog sang immune system. Kag of course, nagapanawagan nga likawan ang peke nga CL-Pito-Pito nga nabutang sa mineral water, plastic bottle, kag lipid bottle. Ang CL-Pito-Pito mabakal sa mga butika kung farmasya malapit sa inyo lugar. Basta't laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Rekta sa Libertad Public Market, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Anong manamit nga pamahaw karong nga agaman? Ang ako niya ginapulupangita sa ginawa mo. Karon pagkatapos programa tahapit na sa Burgos bla. Bakal ta nylon shell. Tigi na namangkot sa kung pila ang kilo ti isa ka gatos. Bakal ka isa ka kilo bla. Pagkatapos balo ka manamit sa nylon shell, sabawan mo siya. Kundi gisa ka sibuyas Bombay, pagkatapos ahos, gisa ka kamatis, pagkatapos butangan mo stustuan na kadamo o tubig bla. Pag gisa mo na, pabukalon mo siya. Pag bukali, butahan mo luya. Pagka daw medyo espeso ng pabukalya, ang mapabutang mo sang nylon shell. Pag bukayas na, luto na siya. Amo ang pagsampaw mo sang sibuyas dahon, kag ugbos kalabasa. Tilaw kamos na. Porte sa pagkananam, katamis-tamis ang iya sininga sabaw. Parisan mo siya sang Bisaya nga ginamos bla. Bakla mo klamundi, bugaan mo siya. Kag kutitot, katragdak laway mo, pamalhas may mo yung porte. Pulpusan mo paitan gawang sinabawan mo. Sos! Sa pagkanamit, ang gaserve si mo gayum-yuhom gid. Kaya ko maglakat, kagwaya puso na. Perte kanamit sang kaagahon mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Hindi magkalipat. Adlaw-adlaw kung mahimo pa lang, every other day, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Maayo ini, sa subong nga panahon nga kadelikado, bangod ang aton kasumpong, hindi makita nga kagaw. Kinahanglan mabakod ang aton lawas. Pakonsulta kita, alas 9 ang aga, tubdob alas 3 ang takna sa hapon sa Life Extension Clinic. Sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Langkoy bakal kamo sa ila produkto. Ang ila produkto nga halin pa sa ibang nga kapungsuran nga ginatawag ini Super Life Extension Vitamin D3. Sa Life Extension Clinic, mabakal ini ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone, ang vitamin hormone nga rekomendado sang mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sa cancer, kagalo 105 nga pamalatian, lakip na ning COVID-19, para nga mapulupunggan nga magtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga, sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos Street. Diri lang sa siyudad sang Bacolod.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Puluhang balan, tayo ang natapikan bala sang COVID-19 sa bilog nga kalibutan sa mga health worker naton. Balo kamo kung pilang sulusurbe nila nga natapikan sining kagaw nga ni 90,000 amo ining ginapatihan sa bilog nga kalibutan, posible mataas pa dire kung makatipon report sa bilog nga kalibutan ang International Council of Nurses. Kulang sa gamit ang iban kulang sa mga gitawag naton protective equipment bala sa ilalawas. Perti ni hindi lahog-lahog. Di ang 90,000 nga gina-estimate base ni sa impormasyon nga ginkolekta sa 30 kakapungsuran halin sa National Nursing Association kag ini nga figura halin sa gobyerno kag media reports. Grabe no? Amak mo, sa kadamo 90,000 posibilidad sa sobra 20 milyones nga registered nurses sa bilog nga kalibutan. Ang Geneva nag-report nga nagligad nga bulan mga 100 ka nurses ang nagkalamatay. Mahimo magadamo pa bangod sining ginatawag naton igo bala sang coronavirus dito sa China. Nagligad nga tuig porte no. To nagligad nga tuig. Posibilidad nagadugang pa samtang galakat ang panahon bangod padayon man nga nagalambiyong ang kagaw sa bilog nga kalibutan.
First time ini nga naka-experience ang aton mga kauturan nga ang pag-igo sang kagaw ya, hindi lang isa ka lugar. May ara na yang may isa ka kantreda, isa ka lugar, inigo sang amoy sini nga balatian. Subong ya bilog nga kalibutan ang inigo sining COVID-19. Amoy na siya. Nga dihamak sa aton mga health worker ang nagkalaigo na. Nurses, doktor, nagkalamatay. Bangod sila mga frontliner, sila nag-atipan sa mga pasyente nga inigo sining kagaw. Ang masunod sina, amo ang paglaton sa aton mga health worker. Amo nang siling sa isa ka manunulat kung magpadayon ini. Kabay pa hindi lang na sobra isa katuig base kon mamilag-pilag ang mabilin sa aton mga health worker. Kabay pa hindi lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Oh, ano pang ginahulat nyo? Plo pangapin na kamuda, sakto gini. Las 5:15 ba? Init-init na kamo tubig da, inom kamo kape. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. May ni kayo wala klamay sa may mga diabetes, pwedeng-pwede gid. Natural sweetener lang. Nami ni nga kape kay nagabulig pa ini sa aton lawas, nagapangapi na kamo healthy pag kamo. Nga kay gintunan gid ini sa mga scientifico didto sa Estados Unidos didto na diskubrihan nga kon berde pang kape porte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin. Loaded siya sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Hindi ka kaitsar, 1, 2, 3 kadlaw, kape-kape ka lang, enjoy ka lang sa kape. Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal naton sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Lantaon tani kung anong matabo, mainit nga isyo sining television network. Ang mga senador kung hindi gimantanan, pero mayoriya nagpalayag nga kung talakayo na sang kamera o kung sa manubo nga panalgan ang prangkisa sang among television network, pag sumaka ini sa ila sa Senado, aprobahan nila ini. Pero hindi madali-dali. Posible, magahatag ini sang nagakaigo nga panahon kay gahawa-hawaman ang pangginawa sa mga empleyado. Posible, 1 kabulan, 2 kabulan, kung rapiduhon sang kamera ang pag-aprobar sang prangkisa sang among television network. Matapos 2 ka semana, 3 ka semana, magsaka sa Senado. Pag-abot sa Senado, aprobado dayon sang Senado. Balik serbisyo ang among television network, ang ABS-CBN. Amo ini. Amo ning ginahulat nila nga talakayon ipasar sa committee level. Agod nga gilayon tagaan igkalupangod talakayon sang Senado para nga makabalik serbisyo ining television network. So hulat-hulaton ta kung saan no magulag ang kamera. Kaya ang kamera subong among ginatulok nila nga among responsable kung nga wala ini
maaprubahan nga sa dugay na pinding nga ginaayo sa ngamong television network. Kundi en diferensya dire, gabi na sulay subong, ga tinudluanay kung sinugid ang responsable sini sa pagpasira sa isa kahiganting television network nga inigo man ang linibo ka mga empleyado. Kaginhimo ini sa panahon sang pitipit nga kaimtangan samtang ara kita sa dalom sang enhanced community quarantine bangod sining COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time check is... Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
kamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita naton sa City Hall, COVID-19 patient 10 kag patient 11 sa Bacolod yara sa estable nga kondisyon. Suno kay Vice Mayor Pamilyaran. Balita City Hall. Detalye siya ni upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead.
Payong aga-action Fred, asymptomatic kagera sa maayo nga kondisyon ang duwa ka mga bago nga COVID-19 cases nga na-record diri sa may syudad sang Bacolod. Kahapon nga daw ginanunsyo sang DOH Region 6 nga positive sa COVID-19. Ang duwa ka mga damlag lang gin-repatriate nga mga seafarers o kon returning OFWs nga ginalakipan sang 42 anyos nga lalaki nga residente sang barangay Villamonte kag 27 anyos nga babayi nga residente sang barangay Granada. Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran ang chairman sang Bacolod IATF nga symptomatic action Fred kagera sa estable nga kondisyon ining duha ka bag-o nga mga COVID-19 cases nga karon nagapay dalom sa 14 diyas nga mandatory quarantine sa isa ka accommodation establishment sakop sang barangay 7. Gin-confirm sang Vice Alcalde Action Fred nga ining duwa ka mga bago nga COVID-19 cases sa syudad ang nagpositibo man sadto sa rapid test nga ginpatigayon. Sulo kay Familiaran, nagnegatibo naman sa COVID-19 infection ang 26 kay ban pa nga mga returning OFWs. Ginklaro ni Familiaran Action Fred nga hindi ini local transmission ang duwa ka bago nga COVID-19 cases sa Bacolod City. Well, may ara kita to new confirmed cases. From our returning OFWs, asymptomatic na sila. From the very start. Nabatian sa Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold. Aton gina-recommend ang Santon Plus Gold 100% natural gikan sa mangosteen, margoso, garlic, balonggay kag spirulina nga nagapanami kang nagapabaskog sa aton ikaayong lawas. Mas pabasugon ang aton nga immune system pagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold. Sigurado nga safe kag epektibo ang Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Gina-recommend man nato na ang Life Extension Coffee Mix mag-switch na sa healthy nga kape. Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract kag Vitamin D3. Ang Vitamin D3 mga kaaksyon ang makabulig pabakod sa aton nga immune system batok sa mga viruses kag iban pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakal sa Life Extension Clinic sa JA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Kamusta na ang aton Bacolod kadamo sa reklamo kahapon nga sinabay-sabay kaka-traffic kuno kay perti kadamo gid sa mga pribado nga salakyan nga nagaginwa-guwa lang kagula may balaan kundi ini naggalalin. Kung hindi ka lang kumpleto sa dokumento, ti dakpon ka mangyapon sa aton kapulisan sa mga checkpoint. Amo na bla nga kung ka pinagusto ka lang guwa, dakop ka mangyapon. Dihamak na ang mga nagkaladakpan ini mga e-bike, tricycle, pribado nga salakyan nga wala sang proper nga mga dokumento nga nagagwa kag nagabiyahe pasulod pagwa dire sa siyudad sa Bacolod. Puerte no? O sige lang nga. Natun-an inaasang aton mga kapulisan. Ginakuhaan man sila sa gusto nga dokumento. Diba si kung importante man bla ang ila kaladtuan bakal bulong importante man nga mga transaksyon sa opisina kag subong iban mga frontliner man no. Depende na sa aton kapulisan ang pagchekyar sang ila sini mga dokumento. Kadamo sa reklamo Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio!
pasimbanwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bakolod nun kag negosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Padayon na Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Diri kita, banwas ang inubaan, may paganda na para sa tiniran sa mga returning residents salin sa mga lugar apektado sa COVID-19. Detalye sini, upod kay Aksyon Marlon Inubia. Balita Kapitolyo. Aksyon Marlon, please go ahead. Ang preparasyon ang lokal nga panguluhan sa banwasang hinubaan paagi sa kay Mayor Ernesto Estrao. Preparasyon para sa pag-abot sa mga returning residents halin sa mga lugar nga apektado sa COVID-19. Ini paagi sa pagtarana sa beach house bilang temporaryo nga palahuwayan kon ilistaran sang sining magabalik nga mga residente sang banwa nga ipaidalom sa mandatory quarantine. Ining pagtarana sa beach house ang napatigayon paagiman sa layason sa Interagency Task Force kaga chairman sa Committee on Health sa Sangguniang Bayan nga si Councilor Jason Topas. Ining plano ang ginpahibaluman sa gobyerno provincial sang Negros Occidental. Ang lugar isolated, matawhay, malayo sa komunidad kag mayara sang relaxing sea breeze ambience. Nabaluan nga mayara sang 30 ka mga nagparehistro sa online registration sang Interagency Task Force sa probinsya nga mga taga-banwa sa Ginubaan kag nagapaninguhaman nga mabuligan nga makapauli sa ilistri nga lugar. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinubaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Mga blatter entre, pagkatapos ini. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Nanabalag opisyal sa record sang aton kapulisan sa sulod sang 24 oras. Tukiyon tayo na, pagi sa aton patrol. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon, Fred. 11 gid lamang, Aksyon, Fred. Pila? 11. Daw ga us-us man siya, no? Oo, nag-usos na siya, Aksyon, Fred. Kahit papano, iya, nga kahit na nag-anubo na, kagdamo na sa nagapati, sang nagapatigaan, nagapadayon, nga ECQ curfew, Action na Fred, no? 11 na gid lamang sa nasilingta. In fact, ang station number 1, Action Fred, maintain sila subong as 0. Station number 2 gani 0 man, Action Fred, no? Which is ang station number 2, amuning masami nga nagpandakop sa permi sa mga curfew, permi hayos pontiar, galing kay subong Action Fred. Medyo nagnubo sila, no? And ang station number 3, in fact, ang station number 3, isa lang, Action Fred, ang nakuha nila. So, kung isa, ang ila siningan nadakpan. Ang nakabayular sa ECQ curfew. Action, Alvin, Yes, sir. balo ka isa inis ang balasihan. Pananglitan pag-abot sang adlaw, nga manaog na lang sa 2, 1, o 0 na.
ang nagapasaway, dako iniyang rason nga pag-abot sang Mayo 16, basi posible manaog kita sa general community quarantine. Yes, kabay pa action na Fred, no? And in fact, nubo na lang gani man ang station number 4. In fact, 3 lang action Fred ang nakuha ko ng ila siningan na dakpan. Ang station 6 kag station number 7 for the first time, 0 sila mo. Wala sila sa may nadakpan na subong nga samtang nagalagaw ang ila siningan patrol, pero ang station number 8 apat diri ang nadakpan at sa station number 9 3-11 sa aton sininga listahan action Fred, no? And sa dugang pagid naton nga mga balita kahapon man nga adlaw may nadiskobrehan man nga unaw kayan abi nga vintage bomb sa may Lacson Extension, Alihis, Barangay Singkang Airport. Sa diin ang mga kapulisan sa idanom sang police station number 8 upod ang pila ka mga kapulisan assigned sa ECQ check-up point sa Alihis. Ang gin-inform diri ni Eldon Tejero, isa man ka construction worker, patapos nga na-discoveryhan sini ang isa ka 60mm vintage bomb, buts nga no, vintage bomb na ginaction Brad. O na vintage mortar shell. Sa initial diri nga pagpangusisa ni Major Heber, hapon ining sunod kay Tejero, nakutkot ini action Brad sa duta, samtang nag-ukay ni siya. Ining vintage bomb and ang mortar shell ang gin-turnover man kay Mr. Demi Montoya, ang bomb expert naton diri sa syudad sang Bacolod. Nagligad to do bago may araman, no? Araman aksyon na Fred, damo man tos bago. In fact, 3 to aksyon Fred mo sa syudad sang Bago. And ti subong may ara man ito mga dumaan balang mga bomba sa tungaway gidya naglupok. At is importante direction pa nag-aamat-amat na, no? Kitan man diri sa syudad sang Bacolod. So, maring sitwasyon diri, kag balita, gikan sa mga kapulisan. Dagta sa patrol, with action ninyo Bugina, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Live. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod
man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, samsang anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Sa karon na may ara ginapreparar ang syudad sa Bacolod, pagpanagtag another round naman sa mga pagkaon food pack naton dire sa syudad sa Bacolod. Mientras tanto, ara kita sa dalom sang enhanced community quarantine. Ang pamangkot kun bala sige ining social amelioration program. Depende na kay may mga report nga sa dalom sang general community quarantine, posibilidad base kon hindi na makabaton sang another ayuda ang aton pumuluyo. Klaro tayo na. Kay hasta pa bulan supposed to be sang Mayo ang pagpanagdag siniti. Ang Bacolod, hasta pa ya sa Mayo 15 ang buot silingon, may posibilidad nga base kon another round sang pagpanghagtag kwarta, ining pagpanagtag bala nga nangin kontrobersyal nga sa karon napaidalom na sa mando sang aton sini DILG nga tagaan sa nagkaigo nga investigasyon ining mga kalamalamahan nga nagkalatabo sa pagpanagtag sining social amelioration program. Ang report may duha ka barangay sa Bacolod nga ginasiding subong kag ginateleskopyo ina Bacolod pa lang. Wala pa na madala ang probinsya sa Negros Occidental. Wala pa na madala ang bugos nga pungsod Pilipinas. Kay kadamo gid sang hindi maintindihan, may ara yang gapangulikta. Sila niya ibutang ko dingalan mo, pero hulog ka 500, hulog ka 1,000. So di hamak yung income sang pila naton ka mga kauturan, imo ya 5,000 lang, okay ka na. Bisan ibanan 1,000. Wala ka kabalo na kung ginatos to ginaibanan niya, ba, sitting pretty siya, puwerte kadako-dako sang income niya. Kagasta subong, kadamo gyapon sang gaaguntog alungay nga wala sila yang madala sa pagpanagtag. Ang hindi ta maintindihan nga ang amo ini. Ang mga dalagko nga panimalay, ginpanglista ang ngalan, nga may ikasarang sa pagpangabuhi. May ara gani yang ginahulaman niya ang natagaan. Siya yung nagahulam wala. Baliskan, no? Daw, hindi maintindihan. Ang iskandalo basta kwarta gani, ay, oo. Inabalang mangalit ka pa, mangganit ka pa imo ya, nga supposed to be, dapat dugangan mo pala eh. Kung may sulusubra ka, kay amo ni subong kahimtangan sa aton mga kauturan, nga inagunto lang. Kadamo pa sa wala malabutan, kay di tanan matagaan mo. Wala ka mukbalo nga kadamo-damo subong, sang nag-antos, ang iban daw wala tiligangon, bangod sining karon igo sang enhanced community quarantine. Kadamo sang wala magkaladala mo, kadamo sang wala makilala, labi na gid kon ang mga barangay officials hindi man tanan may pinilian. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57 na dire kita. CL77 26 mg vitamin C ini siya. Nagapahibalo sila nga amo sining kahimtangan subong. Labi na gid diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang makaaway gid lang sa COVID-19 amo ang aton ikaayong lawas. Isa sang ginakinahanglan sa aton lawas amo ini ang vitamin C. Amo gani nga ining CL77 nagapahibalo gid nga kinahanglan husto gid nga paggamit sini
kag likawan ang piki kay base kon madisgrasya pa kamo. Imbes nga makabulig, base kon makahalit pa. Suno sa CL77, likawan ang ining nagabaligya kag nagalibod pamalay-balay bala. Bangod, posible piki ini nga CL. Likawan man ini nabutang sa mineral water, plastic bottle, o kon lipid nga butilya bala, nga ginalibot. Tikinhanglan kon makasiguro ka nga maayo klase gid. Din ka makadto, of course, sa masaligan nga mga butika o kon parmasya. Inaya, sigurado gid, hindi peke ang babakal ninyo nga CL77. Laking CL77, laging panalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:59 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.